welcome, Pastor. Maayong aga, maayong aga, maayong aga sa tanan, sa nagatanaw sa amon sa Facebook Live, sa YouTube, kagang gapamati sa Voice of Salvation on the radio, ginaabi-abi ka mo namon subong. Kag diri subong sa audience naton nga live sa His Life Grounds. Welcome gid, no? Ini ang aton His Life Ministries Hiligay non-service 10 a.m. in the morning. So, welcome gid sa tanan. Before ta mag-start, mag-worship, i-prepare nato ng hearts naton. Ang aton na huna, pinaagi sa pangamuyo. Magduko kita, mga muyo ta. Amay sa langit, salamat Ginoo. Ari na naman kami subong. Nagadayaw sa imo, nagapabalaan sa imo, nagasamba sa imo, kay ikaw ang labing makagagahom, labing mataas, labing makagagahom nga Dios nga amon ginadayaw kag ginasamba sa sininga aga. Ginoo, ginapangayon namon nga bugayan mo kami sang imo grasya sininga aga sa pagpamati sa imo, sa pag-worship sa imo Lord, sa pag-pray sa imo. Balaan nga Espiritu, Holy Spirit, just guide us. Giyahi kami Ginoo. Paano mag-worship sa imo sang matarong kag tama. Worship you in spirit and in truth. And Lord, this morning, ang tanan nga ari diri, bugay man sila. Tanduga ang ila tagipusoon. Nga ari gid ikaw diri Ginoo. Hambal mo gani sa imong pulong, if one or two, may isa or duwa or tatlo nga magtipon sa imong ngalan, ara ikaw sa tunga. So Lord, gapati kami sila. Thank you Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Madamo nga salamat, Pastor Winston. Ari naman kita para magdayaw sa Ginoo. Gina-request ko ang tanan nga magtindog. Hambala, hallelujah! Hallelujah! Hallelujah. Makakanta kita hallelujah. Kay tungod ginahigugma kita sang Dios. Amen? Amen. Kag miski ano man ang kahimtangan ta subong, sarang ininaton nga atubangon. Kay tungod ginahigugma kita sang Dios. Hallelujah. Kagaan niya kita sang kusog sa pag-atubang sa mga sini. Hallelujah. Magkanta hallelujah sa tunga sang mga kaaway. Magkanta hallelujah pagtuuta iwagayway. Magpalakpak kita. Magkanta hallelujah armas taang pag-amba. Magkanta hallelujah langit taga pangapinta. Magkanta ta sa tunga sang bagyo, pabaskugon ko tinguga nagadaguom. Sa kamatayon may paglaom, si Jesus madinalagon, buhi sa gihapon. Magkanta hallelujah. Magkanta hallelujah sa tunga sa nga kasing-kasing. Magkanta hallelujah ang kadulong magahalin. Magkanta hallelujah bisan may pagkatingala. Magkanta hallelujah ang kahadlok na dula. Magkanta ta. Magkanta ta sa tumasang bagyo, babaskugon ko tinguga nagadaguom. Sa kamatayon may paglaom, si Jesus madinalagon, buhi sa gihapon. Palakpak kita. Magkanta hallelujah
Kanta sang mabaskog. Kanta sang mabasko. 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 Sa tunga sa mga kaaway. Kanta sang mabasko. Pagtuuta iwagay-wag. Kanta sang mabasko. Armas ta ang pagamba. Kanta sang mabasko. Langit at pangapinta. Magkanta ta Sa tunga sang bagyo. Papaskugon ko, tingugan nagadaguon. Sa kamatayon, may paglaom. Si Jesus madinalagon, buhi sa Magkanta kita. gihapon. Magkanta ta. Hallelujah. Sa tunga sang bagyo. Hallelujah. Papaskugon ko, tingugan nagadaguon. Ano man ang kahimtangan mo, subong, kanta. kamatayon, Sa Ginoo. may paglaom. Hallelujah. Si Jesus madinalagon, buhi sa gihapon. Palakpakan ta ang Diyos. Hallelujah. Pagdayawan ng Diyos. Kay tungod siya mahigog maon. Hallelujah. Kag wala siya nagabag-o. Subong, kagapon, kag sa palaabuton. Padayon sa nga mangin faithful sa aton. Pagdayawon ng Diyos, mga utod ko, simbahon ang ngalan niya. Magkalipay kita sa pag-amba, simbahon ang ngalan niya. Hallelujah. Nagsilak na ang bagong adlaw, oras naman sang pagkanta. Sa anuman nga pagtilaw nga aton Hallelujah. masugatan. Hallelujah. Padayon lang nga magsinadya kita. Pagdayawo ng Diyos, mga utod ko, simbahon ang ngalan niya. Magkalipay kita sa pag-amba, simbahon ang ngalan niya. Ikaw ang Diyos nga mahigog maon. Ngalan mo dako kag maalwan ka. Tanan mong kaayo pagakan tahon ko. Kada mo rason nga magnalipayon. Pagdayawo ng Diyos, mga utod ko, simbahon ang ngalan niya. Magkalipay kita sa pag-amba, simbahon ang ngalan niya. Pagdayawan ng Diyos. Pagdayawo ng Diyos, mga utod ko, simbahon ang ngalan niya. Magkalipay kita sa pag-amba, simbahon ang ngalan niya. Kagkun adlaw na nga kita magluya, Oras na sang gintak na niya. Kanta sang pagdayaw aton lang ipadayo. Sugod subong hasta sa gihapon. Dayawon ta ang Diyos. Pagdayawo ng Diyos, Mga utod ko sa Ginoo, dayawon ta ang Diyos. Simbahon Simbahon ta siya.
makalipay kita. Hallelujah. Sa pag-amba, simbahon ang ngalan niya. Simbahon ang ngalan mo, Jesus. Simbahon ang ngalan mo. Diyos, gamhanan, dayawon ta ang Diyos, gamhanan, Makita sang tanan ang Diyos. Gamhanan. Diyos na matahong, buhi nga paglaom, para sa kaluwasan, sa buos nga kalibutan, puno sang kasanan, wala makatago, gamhanan mo nga tingog, kaaway nagakurog. Ang Diyos, gamhanan, dayawon ta ang Diyos, gamhanan, makita sang tanan ang Diyos, gamhanan. wala gid pagbago. Wala ipagbago, pagkagamhanan mo, halin sa ginsugdan, hasta katapusan. Diyos tatlo sa isa, Espiritu, Anak, Ama, kami magasimba, kami magasimba. Ang Diyos, gamhanan, dayawon ta ang Diyos, gamhanan, makita sang tanan ang Diyos, gamhanan. Ngalan nga labaw sa tanan, ang ayan pasidunggan, himayaon ta ang Diyos, gamhanan. Ngalan nga labaw sa tanan. Ngalan nga labaw sa tanan, ang ayan pasidunggan, himayaon ta ang Diyos, gamhanan. Ang Diyos, gamhanan, dayawon ta ang Diyos, gamhanan, makita sang tanan ang Diyos, gamhanan. Ang Diyos, gamhanan, dayawon ta ang Diyos, gamhanan, makita sang tanan ang Diyos, gamhanan, makita sang tanan ang Diyos, gamhanan, makita sang tanan ang Diyos, gamhanan. Palakpakan ta ang Diyos, mga utod. Kay siya gamhanan. Hallelujah. Gamhanan sa buhat, gamhanan sa pagpalangga. Wow, hallelujah, hallelujah.
Mga di kita, Amay, Ginoo, ikaw ang gamhanan sa tanan, Lord. Kag duko kami sa imo, nagayaob kami sa imo. Nagasurrender kami sa imo, Ginoo, sining aga. Baguha kami, Lord. Inatugutan ka namon nga mag-move, mag-iho sa among kinabuhi. Labi na sa dirisubong sa mga nagapamati. And Lord God, ang imo pulong magatandog sa ila subong nga aga. Pinaagi sa power, sa gahom, sa balaan nga Espiritu, kag initanan, ginapangainamon sa ngalan sa imo na kamong Ginoo nga si Kristo Jesus. Amen, amen, amen. Palakpakan tang Ginoo. Napungko ta? Okay, so once again, good morning, maayong aga sa tanan. Ari kita subong. Kanami isang panahon kay hindi gid mainit, wala man nagaulan, tama-tama lang gid. So salamat sa Ginoo. Sa sining aga, sugod kita sa isa ka series. Bag-o na naman ang aton nga topiko. Sining aga tapos na ang aton nga topiko last month, ang ginatawag naton nga endure. Subong nga Sunday, subong nga Domingo, magasugod kita sa bag-o nga topic naton, ginatawag naton ini be ready o maghanda o ano pa gid ang term sina, no? Nga basta magkuan ka, ara ka pirmi, alerto ka, no? Be ready. Kaginkuha ini sa Matthew 24. Ang tanan naton nga pagatun-an sini nga aga, kuhaon naton sa Mateo 24. No? And next. Okay, be ready. Ano ni siya? Sa English, hambal diri understanding the truth about end times, no? Mga utod ang aton nga kamatuoran nga pagatun-an subong amo ang end times nga ginatawag. Ang end times amo ang katapusan wherein maabot na ang aton nga Ginoo. Okay? May ang ini nga panahon ginatawag naton, no, nagsugod ini ang natawag naton age of grace. Ang kwan sang grasya, tiempo sang grasya. Nagsugod ini sa pag-abot ni Kristo Jesus, ni Jesus Christ 2,000 years ago. And until now, age of grace, grasya. Ano ining grasya? Ang tanan ginatawag kadto kamo sa Ginoo, palapit kamo sa Ginoo. Batuna ang gina-offer niya sa aton nga kaluwasan. Kaluwasan sa sala, kaluwasan sa punishment sa sala. Kag kita upod sa iya didto sa langit, no? Okay, next. Okay, sige. Be ready, maghanda. So paano? Paano kita maghanda? Kag mangin fruitful sa sininga last days, sa mga maulihing ang mga tinion sang kalibutan, no? So sa Matthew 24, makita na siya. So always be ready because you don't know the day of the Lord, that the Lord will come. Kung saan umabot ang Ginoo. Okay. As a background, amo niho. Ang Mateo 24, kung magsugod ka sa Matthew 23, ang Matthew 23 ginapakita dira sang Bible kung ano kalain. At the time, ang mga Pariseo, no? Ang mga otoridad, kung ano sila kalain. Kung mabasa niyo dira, ginapakita, halintulad sila sa mga malain nga mga, kung sa English pa, brood of vipers, mga manog, gabi nga tinaga sa aton Ginoo, sa mga authorities ang una, sa mga leaders, sa mga religious leaders that time. Amo na ang Matthew 23. Ang Matthew 24, amo ining ginatawag sa in English nga prophesia. Si Jesus Christ mismo ang naghambal sini kung ano ang matabo sa future. No? Sa palabuton. Kag sa Matthew chapter 25, dira ginabutang kung paano kita maghanda. Pero karon nga aga, makuan kita, ma-touch kita gamay kung paano maghanda. Okay?
So, Matthew 24. Next. As a believer, kung kita mga tumuloo sa aton ka Kristo Jesus, ginatawag kita nga mag-finish well, kag endure till the end, magpadayon, mangin mabakod, hindi magduha-duha sa imo ginapatuuhan, no? Hindi alang-alang. Kay kung magalang-alang ka, pareho man na kung mag-itsa ko sa inyo sang bula, dapat magsalo ka sang bula, ang imo tagipusoon bilog nga masalo mo. Kuha nyo? Kay kung ikaw, magdududa ka nga masalo mo kung hindi mo ginamasalo. Maski ano pabuhaton mo. Pero kung ikaw, nagapati ka gid nga masalo mo ang bula, masalo mo gina. Amo man na sa subong, amo na yung pagkatunan naton. Kag nahambal man diri nga magpadayon kita hasta sa katapusan. Kag manginhanda sa tanan nga tinion. I-remind ta aton kaugalingon nga dapat ang aton nga mindset, ang aton nga mga paghuna-huna nga manug-abot na si Kristo Jesus ang aton Ginoo. Amo nang mindset ta. Kay natagna gid man mong ara ginay sa Bible sa pulong sang Dios. Tanan nga ara sa pulong sang Dios matuman gid na. Hambal gani niya. Heaven and earth will pass away. Ang langit kuno kag ang duta madula, mapanas, no? But my words, ang iya pulong will never pass away. Matuman gid na iya. So paano taton mangin expectan kita sa pag-abot niya? I-commit naton kabuhi sa godly life, no? Sa pagpadayon sa pangabuhi sang matarong, no? Kay ginatawag kita nga mangin faithful, mangin matuuhon. Kag at the same time magmatinuman non sa pulong sang Dios. Kag mangin fruitful until mag-abot siya. Okay. Medyo mandalom ining aton pagkatun-an subong, gani bear with me, no? Kinanglan gini importante ni siya nga mabalaan naton para ma-change naton ang mindset naton about pangabuhi. Ang kabuhi gali temporary lang gid diri sa kalibutan mo. Tudtuod na. There will come a time nga ako, ikaw, kamo, wala na, mahalin kita diri sa duta kag makapadayon kita sa lain naman nga kinabuhi. Amo inang ginipreparahan naton. Okay? Sige, padayon ta. Matthew 24, ginatawag ini sa in English nga Olivet Discourse. Ano nga Olivet Discourse? Kay si Jesus, nanamian ni siya magtudlo, may place dito sa Jerusalem sa Israel, dito sa Middle East, no? Sa Israel, may place dito, sa gawa lang sa Jerusalem, may isa ito ka plantation or orchard sa mga olives. Kakilala ka mo, no? Ano na ka mo ng olives? Oliba, bala? Inablang maaslom na siya nga kanon. Nami sa dinarni na nabutang ang olives, ha? Sa salad, nan, katilaw ka muna. So may, or oil, olive oil, nan. Amuna ng produkto. May isa na to ka lugar, sa gawa lang sa Jerusalem, damo sang kahoy sang oliba. Kag dito, mabugnaw ang lugar, tulad dire, may mangga, kag nanamian si Jesus, magtudlo sa iya mga disipulo. Dito siya gatudlo, gawali siya dito. Amo na aging tawag ini nga Olivet Discourse from the word olive. Diskurso. Ano ning diskurso? Next. Sang dito siya nagtudlo sa Matthew 24, end times, ang katapusan sang tiempo, sang tinion ang iya gintudlo. So ang Olivet Discourse, ang ngalan nga ginbutang, ginhatag sa pagtudlo ni Jesus Christ, sang ara siya sa pukatod o sang buklod sang oliba o sang Mount of Olives sa in English. Kagang iya subject, ang topic niya the time is end times, ang katapusan sang tinion. Kung ang word nga discourse, no, sa Ilonggo pa diskurso, nan. Kung gamiton mo ni siya nga noun, no, ini siya written or spoken communication or debate, no? Nablang nga diskurso ka mo, nagistorya ka mo, noun ina siya. Okay? Pero kung gamiton mo siya nga verb, action word, discourse, it speak or write authoritatively about a topic. So may authority ang gingamit ni Jesus diri nga discourse ang verb. Ginahambal niya ni with authority. Paghambal niya, kung ano man ginahambal niya diri, matuod ina. Okay.
Mabasa ko anay bago ta magpadayon, basahon ko sa inyo ang Matthew 24, nakakita ko gali sang Ilonggo nga Bible. Okay, so basahon ta sa Ilonggo. Okay lang? Mas nami, no? Sige. Hasta lang kita sa verse 14 lang anay. Naghambal si Jesus na hanungod sang pagguba sang templo. Na Matthew 24, verse 1 to 14. Nagwa si Jesus sa templo, kag ang iya mga gintutunan, nagpalapit, kag ila gintudlo sa iya, ang mga balay sang templo. Si Jesus nagsiling sa ila, nakita ninyo ina tanan, hindi bala? Nagasiling ako sa inyo, wala sing bisan isa ka bato, nga mabilin, nga nagatungtong pa sa ibabaw sang isa man ka bato. Kay ang tanan, pagagubon. Ginambala ni Jesus, nakita nilang templo. At that time, ang templo, wow, 8th wonder of the world. Nami. In some portion, may gold, may bulawan niya. Ginahimo lang niya decoration, bulawan. Templo na sa Jerusalem at that time. Sa tiyempo ni Jesus. Okay? Templo nami ni. Si Herod ang nagpanami sini. Sang templo ni ginbuhat ni Zerubbabel kag ni Ezra, ginpadagin pagnami ni Herod at that time. So the best gidya. So nakita gintudlo sa mga intutunan na ang templo kagambal ni Jesus magaguba ina. Okay, padayon. Mga kagamo kag mga panggingabot. Verse 3, sang nagapungko si Jesus sa bukid sa mga olibo, ang mga gintutunan nagpalapit sa iya nga silahanon lang, nagpamangkot sila. Sugiri kami, san o bala ini mahatabo, kag ano ang tanda sa imo pag-abot, kag ang katapusan sini nga panag-on. 3 ka question, 3 ka pamangkutanon ang ginapamangkot nila kay Jesus. No? Ang una, itakol ta nga daan. San o bala ini matabo? Munang unang question. They are referring to ang templo ng pagagubon. Natabo gid siya, mga utod. Sang tuig 70 AD. Kundi napatay si Jesus around 33 AD. No? Tuig na ha? 33, subong 2021 kita. So 2,000 years ago. Sa tuig 30, napatay si Jesus 33, tuig 33, more or less, estimate na siya, no? Sang tuig 70, ang templo na guba gid sa mga Romano. Ginsunog nila, ang tanan nga bato, kay amo ni natabo, pagsunog nila, natunaw ang bulawan. Ang bulawan nagsulod sa tunga sa mga bato. Di paano mo kuhaon ng bulawan kung may bato? Kundi kakasun mong mga bato. Correct? So gin-isa-isa gid nila ang tanan nga bato panghakwad, hakad. Until wala sa nabilin nga bato, natuman gid ang hambal sa Ginoo para makuha ang bulawan. Grabe no? Grabe natuman gid ang hinambal sa aton Ginoo. Jesus niya ang nagprophesy siniha. Okay, second question. Ano ang tanda sang imo pag-abot? So gapamangkot sila, anong sign? Ano ang sinyales nga mag-aabot ka na balik? Okay. Si Jesus nag-abot sa first coming, no? Ang first coming ginatawag naton diri Christmas. Christmas time December 25 kuno. Pero mga utod ariho, hindi wala na tao si Jesus December 25. Ilala na sa mga Romano ginhambal. Ilala na to. Damo gambal September kuno, may gambal man Marso or April. Pero si Jesus wala na tao, inaya siguro gid ko na ya. Sure gid ko nga wala na tao si Jesus December 25. But in celebration, tingin na celebrate tayo, no? Pero wala siya na tao. Amo na first coming niya. Sa nag-abot siya dire, ano siya, lapsag. Baby. Ginbutang lang sa pasungan, bo kaluluoy gid sa aton nga Ginoo. Mako mo Dios, Ginoo naton, ginbutang mo lang sa pasungan ang mga ginaharaban sa mga karabaw kag mga kabaka, mga kanding, karnero. Kita gani, ako yan ang tao ko sa ospital mo. Kamuya guro, pinaka ano na din ang tao sa balay, no?
May matruna, may with midwife, may nurse, may doktor. Pero nga, itong Ginoo ya, tatlo lang gid sila. Ang iya tatay, si Jose, si Maria, kag si Jesus. Tapos tanaw ninyo, sino nagpabata kay Maria? Ahay. Siguro si Jose, siguro nagmatumato, no? Kaluoy gid sa aton Ginoo. Kagin butang. Amo na first coming niya. Lapsag siya, humble, mapainubuson. Pero naghambal siya nga mabalik siya liwat. Mabalik ang aton Ginoo. Ara sa Bible, itandugon ta karon. Pero sa subong nga pag-abot niya, hindi na siya lapsag. Tatanaw ninyo, ano na siya pag-abot niya? Judge, Hari, King. At it will be a glorious day para sa mga sa aton, mga tumuluo. Isa ka mabinulahon nga time. Pero sa mga wala nagatuo kay Jesus, ina nga tiyempo makakululba. Makakululba. Gani hindi kita dapat mabilong sina. Sige, padayon tanay. May isa pa ka question. Kagsang katapusan, sininga, panag-on, and for this age to end, paano ni makatapusan? Karon mabalaan ta na, hinahinayon ta lang. Ibasi madunlan, kita medyo dalom-dalom ning aton topic. No? Kag dapat naton hinahinayon lang, kay damo, wala, hindi siya popular nga teaching sa simbahan. Ini nga teaching sa katapusan, wala gid ini natudlo. Pero importante na nasubong, nga may mga sinyales na nga nagaabot, ara na makita sa kalibutan, nga tuod, no? Ara na. Verse 4, si Jesus nagsabat, mag-andam kamo, nga hindi kamo pagpatalangon ni bisan sino. Damo gali manugpatalang. Sino ini mga panugpatalang? Amo na mga utod, careful kita sa aton mga ginapamatian. No? Ang mga ginapamatian naton nga mga teaching, mga pagtulunan. Hindi tanan nga pagtulunan ang iya pundasyon ara sa kamatuoran. Gani dapat kabalo kita mag-discern, magbana-bana. Kung ang hindi nga tao bala ang ginatudlo niya ni nga pagtulunan, matuod bala? May base bala sa pulong? O base mga deception? Kabutigan. Careful gid. Hindi lang kamo magpati, but you yourself, kamo mismo, i-research ninyo kung anong ginatudlo sa inyo. Kamo mismo, tuniman ang ginatudlo. Kay damo gid ang mga magapatalang sa aton. Padayon ta. Kay madamo nga mga tawo ang magaabot sa akon ngalan kag magasiling, ako amo ang Kristo. Kag magapatalang sila sang madamo. Baw! Mga uto, damo gid ang nagtalang. Natingala ko gali nga nagtalang sila. Kay do ka klaro man. Maghambal ang isa ka tawo nga siya Diyos, mapati ka? Sino lang isang Diyos nga nanging tao? Jesus! Siya lang gid. Karon, kung may maghambal sa inyo nga isa ka tawo nga Diyos siya, aba mautod. Maski ano pa siya kanami maghambal, hindi gid magpati. Careful gid kita sina. Ara sa Bible, manupatala mahambal siya, ako si Kristo, ako Mesiya. Damo na sa abroad, ba ko damo-damo. Even may mga churches nga ang teaching nila hindi na base sa kamaturan, hindi na ko maghambal. No? Kaya naka-live kita subong base dalasa kita sang iban, no? So basta kamo na lang bahala mag-discern, magbana-bana mismo. Kung ang ginatudlo bala sila kasimbahan, tuod, may kamaturan o wala. Padayon ta. Verse 6, mabatian ninyo ang mga linupok sang inaway sa malapit, kag ang mga balita sang gira sa malayo nga mga lugar, pero hindi kamo magpakulba. Ever since, damo na sang inaway, halin pa sang una, ang tao kung wala gani himuon, mangita kontra. Subongo sa Afghanistan, grabe no? Nabatlitaan nyo sa Afghanistan, anong natabo? Ang underground church dito. Ang mga Kristiyano sa Afghanistan, ginpang
patay. Sang mga Taliban, yung pamatay nila. Wala nagapati sa ila mo. Pero hallelujah, kabalo bala ikamo, kung ikaw mapatay sa ngalan ni Jesus Christ, diretso ka sa langit. Wala na duda. Sila ginpatay kay hindi nila pag i-renounce ang ngalan ni Kristo, ang pagtuo nila. So either gintiro sila or ginutdan ulo. Kung amoy na sitwasyon mo, hallelujah. Diretso ka sa langit, gid niya. Inaya subong ginapa-assure ta ka. If you die sa pagtuo mo, wala mo gin-renounce si Jesus, hallelujah, gid. Amen? Okay, padayon ta. So mga inaway, nga gira, kadamo subong. Diri gani sa aton, ato bala ang natabo sa South China Sea, nga ang Australia, ang US, ang Canada, ang Japan, I think that was 3 months ago, 4 months ago, nakadto sila sa South China Sea. Abi ko, masugod na mo. Kululbaan to nga time. Ambot na dula lang man. South China Sea, amo ng disputed water. Subong sa ato na dapat. Ginaangkon sang China. Kay 40 sinaka-rich nga lugar. Ang South China Sea. So ginaangkon nila. Abi ko, masugod gid mo. Grabe pangamuyo to. At that time. So, buligan taanay nga hindi pa na magira, ha? Buligin nyo ko pangamuyo. Gusto nyo na magira? Hindi kin magira. Kay kabudlay. Baw, ang akong lolo sang una, gastorya siya. Sang chimpo hapon. Kabudlay gidya sang pangabuhi kuno. Sang time sang Japanese occupation bala. No? Ambot, nakastorya, nakabati, makamusina. Nga grabe ang mga inagyan sa aton lolo sang time sang Japanese, sang World War II. Okay. Pero hindi kamo magpakulba, hindi gid magpakulba mga utod. Nga kaya ara sa aton si Kristo. Kung ikaw ginakulbaan, wala ka salig sa imo Dios. Ang aton Dios, dako kayo. Nga ang gira gamay lang na sa iya. Gapati kasi na. Kay kung kisa ang perception ta bala, nga ang problema tamas dako sa aton Dios. Dapat ang aton nga panghuna-huna, dako ang imo Dios. Your God is bigger than your problem. Your God is bigger than your situation. God is bigger than the pandemic. He is in control. Tod na. Amo na iya dapat ang inapatihan ta. Okay? Hindi kita magpati sa aton mga fears, sa aton mga kakulba. Kundi magpabakod. Gatuo man ba kamo? Amo ganing ari kita diri subong. Kaya nagatuo kita nga may Diyos. Kung may Diyos, nga makagagahom, kaya yun ang problema mong utod. Kagamay sila ang problema. Tuo lang bala. Okay? Padayon again. Ini nga mga butang dapat matabo, gidman, pero hindi pa ini ang katapusan. Wala pang katapusan. Ariho, ang Ginoo, He works in mysterious ways. No, hindi kita yung makansindi. At the time, nga ginhambal niya ini, bago pa lang niya ginhambal, pero ginhambalan na ang mga mga gintutunan nga maghanda ka mo. And that was 2,000 years ago. Can you imagine? 2,000 na tuig nagligad, hambal sa Ginoo, handa ka mo na since 2,000 years ago. Hasta subong handa. Ang konsepto nga paghanda, ang be ready, ongoing na siya. Sige-sige, hindi na iya gauntat. Butsing ganon, sa paghanda, ang imo pagtuo hugot gyapon. Bilog ang imo nga pagtuo sa Dios. Later on, isa-isahon ta na siya, himay-himayon ta ni. Ang ginatun-an naton sa buong diri, ano ang mga matabo, ano mga signs sang imo pag-abot. So ining ginhambal ni Jesus, may maabot kuno nga mga false messiah, may maabot nga gira, ari pagid. Ang isa ka pungsod magasalakay sa isa ka pungsod, ang isa ka ginharian magagubat sa isa ka ginharian. May mga gutom, so may gira gyapon, may inaway gyapon. Kagasunod, may mga gutom kag mga linog sa bisan diin nga lugar. Sang pandemic bala, damo balagin gutom.
Hindi lang sila nga pungsod diri sa aton mismo. Nga nawadaan sila trabaho. Ever since sa Africa, grabe ang famine dito nga natawag. Gagtigulutom. Ang mga kabataan gatumba lang sa gutom. No? Grabe gid. Tigulutom kag linog. There was a time, I think that was the year 2015, 2016, grabe ang linog sa Pilipinas. Ambot kung ka-notice ka mo, grabe itong linog that time. No, hindi lang takabatyag, wala gid man sang major nga mga damages. Pero may nagalitik man sa Mindanao, may naglitik nga mga buildings. May mga na buildings na even nalumpag, no? Grabe ang linog. Kag mga pagbaha sa iban nga lugar. Bag-o lang ang Ida. Hurricane Ida, mo kabati ka mo sa States. Grabe ang natabo nga baha man dito. So mga signs sa Germany, though 2 months ago or a month ago, wala bala nagabaha sa Germany. Sa tunga sa Germany. First time. Sa intersection niya, may nag-testimony dito. Nagpundo siya sa intersection. Nablang na-cross bala sang dalan. Gulpi lang may nagapakadto nga. Tingalay ano na nagangurob ko no. Gangurob. Tubig gali. Nagapakadto sa iya. Grabe itong experience testimony niya. Sa Germany ha, galinog, wala pa natabo. Yan subong nagakatabo na sa kalibutan. Ining pandemic, grabe gini nga pag suli sang kalibutan. Nagsuli gid ang kalibutan, daw hindi ka maka-imagine. Storyahan mo ning akon nga nanay o tatay or lolo, hindi magpati ang mga tabo nimo. Grabe gini subong nga katabo sa kalibutan. Verse 8, initanan nga mga butang kaangay sang pagsugod, sang pagpasakit, sang nagapanganak. Labor pains sa mga nanay, makarelate ka mo sini, no? Kung nakaagi ka mo bata, tuod na nga masakit kayo magbata. Kaya wala pa kami nakaagi. No? So masakit kuno magbata. Amo man na subong kalibutan, nagapasakit kay mabata. Mabata kay sino? Kay Jesus Christ. Amen? Oo, ang bulog ng kalibutan is waiting for the coming of our Lord. Amo nagapasakit. Kamasakit gid no? Okay. Verse 9. Bago ta okay. Dayon pagdakpon kamo kag igatugyan agod silutan kag patyon. Pagadumtan kamo sang tanan nga mga tao tungod sa akon. Ay nagakatabo na bala ni. Sa Afghanistan natong hambal ko kay ina. Ginround ang underground church dito, gintipon sila kag ginpamatay sila. Ara sa YouTube, tanawan niyo bala? Mga signs na siya. And before that, 3 years, 4 years ago, ang ISIS dito sa Syria. Ambot ko bati kamo gin YouTube ginutdan sang what you call this? Liog. So nagsugod na sa ila ang pagpasakit. Ari mga utod do pamangkuton ta kamo. I will ask you a question. Iniya kamo lang niya makasabat. Kung ikaw kaha hypothetical lang. Aton lang, question lang ni siya. Ara kasi sa sitwasyon nga gapagapatyon ka kung hindi nimo pag-isikwayon ang ngalan ni Jesus, ano ang himuon mo? Hindi mag-answer? Yan ang mag-answer. Dalaan nyo na puli karon, kag butang gid ang imo nga kaugalingon, abi may maabot diri karon ng mga Taliban. Wow. Ano lang? Ano ganinang term sa mga tigulang puwera, something na. Tayaan ka pusil or butang ka sa kutsilyo sa liog. Isikway si Jesus. Ano sabat mo? Kamu lang na sabat sa balay. Puli ka mo karon, kag sa gabi bago ka magtulog, tuod no, hambal ni pastor no. Ano ko yung ano man, tun sa tutuod lang kung pagapatyon ko. Makaya ko ka. Honest to goodness lang ang answer. Wala man sang wrong or right question. Buti nga noon kung maggambal ka nga, ay hindi ko kaya. You're just being honest. Kagang Ginoo, because of His grace, tagaan pa niya kita sang grasya sa pagpahanda. Amo gani nga be ready. No? Be ready, maghanda. Pabakuron ang pagtuo. Eh, hindi kita mahadlok even in the face
sang kamatayon, sa guya sang kamatayon. Verse 10, sa sadto nga mga tion, madamo ang magabiya sang ila pagtuo. Madamo ang magabiya. Uy, damo gali masikway sang pagtuo. A year ago or so, may isa ka Christian pastor sa States, author sang a book, I Kiss Dating, I think, I Kiss Dating Goodbye or something. It's about a Christian book. No? Kristiyano, gid siya pastor mga utod sikway niya ang pagtuon niya. Grabe gid niya. Grabe gid niya. Ang Hillsong, isa ka mga pastor dito, si I think Marty Sampson, no? One of mga composer sa mga popular nga mga songs ni Darlene Sheck. Sikway niya man ang ngalan. Wala na siya, hindi na siya kuno Kristiyano. Can you believe it? So ara na ang hambal sa Ginoo. Ara na, nagaabot ng mga sinyales. Mga signos, nagbiya sa ila pagtuo. Ahay. Magalo ibay sila kag magadinom tanay. In these last days, ari mga utod, kung ikaw, Kristiyano ka, kag when it will come to a situation, kay ang kwan magaluy ibay mo, butsi nga nun, itudlo mo. Sinong Kristiyano de? Ibaga patyo namon. So itudlo mo kung sinong Kristiyano. Kung ikaw Kristiyano, hindi pag itudlo. Ang imo, utod. Nakuha niyong but ko sing ganon? Hindi mangin maluib, butsi nga nun. Stick to your faith. Even in the face of death. Munang ginapangayo sa ato. Bible niyang gambal, lagi na-interpret ko lang sa inyo. Bible niyang gambal. No? Verse 11, dayon magagwa ang madamo kag di matuod nga mga propeta kag magapatalang sa madamo nga mga tawo. Damo sa mga patalang gid. They will deceive many. Mga ginatawag nga propeta. Amo gani nga hindi kamo mga teaching, careful lang gid ta, careful lang sa mga ginapamatian naton nga mga teachings. Mas speak man na sa imo. Before ka mamati isang isa ka teaching, maghambal ka, Lord, Holy Spirit, buligi ko. Nga ang ginahambal, sini nga propeta, nga pastor, nga teacher, tuod bala ini. Kaya you will know, it will speak to your spirit, sa espiritu mo, ma-speak na siya. And then, verse 12, tungod sang magdamo sang kalautan, ang gugma sang madamo nga mga tawo magatahaw. Ang pundasyon sang aton pagtuo, faith. Pero ang result sang faith is love. Tod na, ang isa ka manifestation, ang isa ka manifestation sa Ilonggo, kamo na lang interpret sa Ilonggo kung anong manifestation. Sang isa ka Kristiyano is love. Paghigugma. Kay sino? Sa isa kag isa. Dapat kabalo ka maghigugma. Suguri lang anay mo, amiga, pamilya mo. Hindi tan lang anay pag-intra mga kaaway ta, kay babudlay. Pero there will come a time that the Lord will account to you. Kinigugma mo bala ang imo kaaway? Ang buti gugma sa iyong kaaway, patawaron mo siya. Pabayin na lang to hinimo, isa mo nga na-offend ka. No? Ang hinimo iyo, baging palapaw ya ka, intraidoran ya ka, ginkutso-kutso ya ka. No? So nainit ulo mo. Tiambal mo, ano na siya man. Pero kay ako, isa ka Kristiyano, palangga ko sa Diyos, kag ini nga pagpalangga, gina-extend ko man even sa akong mga kaaway, patawaron ko na siya. And forgiveness is a sign of love. Amen. Tod na? Hindi na kita magpadalom sa mga teaching, mga nabaw pa lang ang teaching, hindi man ninabaw, kaya ang love is very deep. Very deep. Kabudlay gani. So, ang one of the keys to finishing well is you must know how to love. Ang prayer ko the other the other day, aga pa lang, kagi ka mo sina nga ang imo blang nga paminsaron, daw, daw dali, mainit ang ulo mo. Gamay-gamay lang. May makakuhan sa imo, daw
hindi mag-insakto bla. All through the day, no, lain ga mga thoughts, mga huna-huna mo daw ka ginabattle ko. Ginaaway ko mga huna-huna ko nga sa akon mga even sa akong mga pamilya. No, mga thoughts nga ano tong iya nga mga hinimo man nga daw hindi ko to kagi kamo sina. Ginaaway mong imo nga paminsaron. Ginasikway ko, ginakuan ko. Kagapangayo gid ko sa Ginoo sang strength sa kabakod. Nga ma-overcome na ako na una. Kag tudloi ang prayer ko that day, the other day, Lord, tudloi ko maghigugma. Ang Ginoo lang gid makatudlo sa aton sina. Kung may makuha gid makamusubong adlaw sa dini nga teaching, amo lang ni Lord, tudloi ko maghigugma. Kabudlay lang maghigugma. Even ba na mo gani, magpasaway, ba asawa mo pasaway, nakugon mo no. Pero palanggaon ta na sila, mga asawa, mga bana, mga anak, magpinalanggaanay. Kaya mo ina ang manifestation of being a Christian. Loving, to love, pagigugma, mo na foundation ta. Kaya sa langit balaya, love lang gid. Higugmaanay. Sang nabago ko gali, last na lang ang storya. I know late na, no? Dali lang gid. Sang nabago ko na born again, there was a time in my life. One time, bago lang gid ko ka on fire ko sa gakalayo ko sa Ginoo. Umbot kagi kamo sini. Ang pagigugma sa Ginoo bla do ari gid diri do hindi mo ma-explain. Ari sa akon nga dughan. Hinang-hini mo ko drive ko that time, drive ko sa lakyan. Na hindi ko mapatwas ang pagigugma. Buta ka, ano man, hindi ko explain. Basta ka nami mag-love. Ginabrihan ko ang bintana sang salakyan. Kag nagsinggit ko sa mga jeep, nag-park. Nambalan ko sila nga, plangga ta ka mo! Tuod na. Sabi hindi ko ka-explain nga, ngayon mo ko to mo. There was a time on fire gid ko sa Ginoo that time. Dugay na, bago pa ko na, mga 15 years ago. Or bago pagin lang ko na born again na Christian to. Kanami gid gali sang feeling nga magigugma. Kanami gid. Okay, padayon ta manog tapos na ko Verse 12, tungod sang pagdamo sang kalautan, ang gugma sang madamo ang mga tao magatahaw, so mawala ang pagigugma. Verse 13, pero ang bisan sino nga magapadayon tub-tub sa katapusan, maluwas. Hindi na ako magpalayo kay ini nga verse of scripture I consider this as for each and every one of us. Amen. Padayon mo. Ang term nga padayon do kanami ibutang sa English nga word nga endure. Magpadayon. You endure to the end. Hasta sa katapusan mo nga ginhawa, naghigugma ikaw. Amen. Are, isa pagid ka sign sa manug-abot ng end times. Kag ining maayo balita na nungod sa ginharian, good news of the kingdom. Iwali sa bugos nga kalibutan, subong saksi sa tanan nga katawhan, kag ugaling mag-aabot ang katapusan. Ang Ginoo sa iya maayo nga kabubuton, gusto niya nga ang tanan nga tawo sa kalibutan. Maski nag-i-star sa bukid, sa duta, sa dagat, tanan makabati sang maayong balita sa kaluwasan, bag-o mag-abot ang katapusan. Amen? Para wala sa may mahambal nga, Lord, wala ko yung kabati, yung may bayong balita sa katapusan, sang kaluwasan gali. Hindi ka makambal, sa mag-stand ka na before God. Kaysa Facebook Live, kung sino man ang gapamati. Kung ikaw, nagapamati, kung natandog ka sa Ginoo, sa mga sininga pulong, bato na si Jesus Christ as your personal Lord and Savior. Hindi na magpalayo sa Ginoo. Ginatawag ka niya, kay palangga kagid niya kaayo. In closing, so how should I respond? Paano ang Kristiyano mag-responder sa sininga calling? Ang pagtawag sang Ginoo sa iya.
si Apostoles Pedro naghambal sang isa ka nagasabat sa sininga pamangkutanon, no? Hambal niya in English lang ha. The heavens will pass away with a great noise, and the elements will melt with fervent heat, and both the earth and the works that are in it will be burned up. Masunog ko na ini nga kalibutan. Peter wala naga-suggest si Peter ng believers sa Amerika subong ang ginahimo nila kay end times na kuno, ang iba naga-stock up sa pagkaon. Nagpatindog sila sa bodega, ginbutangan nila tanan nga mga pagkaon, butangan nila tanan nga mga gamit. Ang iban underground, bunker. Ang iban nag-stock up sa mga even mga pusil, mga nano na. Kag manago sila to. Wala nagambal inang Bible sina ang pulong. Nga amoy inang paghanda, hindi amoy inang paghanda naton ha. Kay maski diin kita makitaan gid ta. Oo, I tell you. Fortress mentality tawag na nila. Stockpiling on food and weapons. Maybe for a short while. No? Depends. Pero sa ako niya, ang matudtuod ng pagpreparar, spiritual, kag physical na. Keep your maayo nga lifestyle. Healthy. Hindi pag-abusari ang imo nga lawas. Next. Instead, he asked si Pedro ni, since all these things will be dissolved, what manner of person ought you to be in holy conduct and godliness? So si Apostle Pedro naghambal, mangin balaan kita, kag mangin madyos nun. Looking for and hastening the coming of the day of God. Dapat paabuton ta ang Ginoo nga manug-abot na siya. Because, ari mga utod, because of which the heavens will be dissolved, matunaw ang kalangitan, being on fire, and the elements inatanan, will melt with fervent heat. Kung basahon mo lang ni straightforward, kag i-interpret nimo, ang kalibutan masunog. Tidin ka pa malagyo? Munang pinaka-questions tanan. Instead, hambal ni ang preparation ha. Ano pala ni initial pala ni preparation. Kaya ang series naton the whole month of September. So holy conduct and godliness. Panginbalaan, utod kung ang imo kabuhi gamo, damo ka problema. Kaya mga desisyones mong hinimo in the past hindi amo. It is time to start ayusa ang imo pangabuhi. Start with your own self, kayuha. And then your family, and then your neighbors. Hindi na mangin magpakalaot. Righteous living, bla, kung anong tama, amo nang ibuhata. Amen. Kung nagaduda ka gani, kang imo baghaton, malain o hindi na bagbuhata. Kigaduda ka na mo. Himuang maayo. Tama? Kaya na hindi kagid pagkulbaan. Amen. Sige, may last pa? Okay. Ang parable of the rich fool. No, sa Luke 12:13 nagahambal ni ko na lang summarize ko na lang. Hambal sang magaranon nga ini nga tawo, nag-stock up siya sang mga sa bodega, napatindog siya dako nga bodega kag tanan niya nga mga patubas gimbutang niya didto. Nga ang iya philosophy sa pangabuhi. Magpakasadya kita. Magkinaon kita. Mag-celebrate kita adlaw-adlaw. Magpakatawhay kita. Amo bala ng tama nga pangabuhi? So ang tama nga pangabuhi, magmangin maayo ta ng mga tao. Sa sina, okay, hindi nila. Magduko ang tanan, yung mga di kita. Amay sa langit, salamat Ginoo sa imong introduction, sa imong pulong Ginoo. Lord, lapit ka na gin mag-abot, kabalo kami. Kag ginahandaan ginamon Ginoo. Ginoo, even today, kabudlay maghanda, Lord, even sa situation namon. Pero because of you, because of the Holy Spirit, balaan ng Espiritu, buligi kami, Lord, paano maghanda. Ang tama nga handa. Hindi nga handa nga fleshly,
maudnon nga paghanda, kundi kung anong ginapangayo ni mo, Lord, which is godliness and holy conduct. And Lord God, today, we recommit our life to you. We rededicate our life to you. Alay namon kabuhi namon sa imo liwat, Ginoo. Kay ikaw lang gid ang salandigan namon nga ang ikaw hindi kami mahimo magkamali sa amon desisyon. Salamat gid. In Jesus name we pray. Amen. Sige, salamat. Sige. Thank you so much gid sang aton pagpamati sa pulong sang Ginoo, no. It's our giving time, oras naman sa aton paghatag. Akon basahon diri ang bersikulo, no, sa ikaduha nga Korinto 6:7. Dumduman ninyo ini, ang tawo nga nagasabog sing jutay magapatubas sing jutay. Ang nagasabog sing madamo magapatubas sing madamo. Versikulo 7, gani ang tagsa-tagsa maghatag suno sa iya na patod nga ihatag, hindi nga may kangilin o kung tungod kay katungdanan niya, kay ang Diyos nagahigugma sa nagahatag sing malipayon. May ara kami bala kilala sang una, ang iya na nga obra ng sidewalk vendor na siya. Ang iya nga adlaw-adlaw ang iya nga nga binta, may ara nakisa nga 150 kaya ang iya baligya malang na ng mga husay, mga arito sa higad sang Central Market. Ang iya na ginahimo halin sa Monday to Saturday, ang binta ya taga adlaw-adlaw 150 ginabuhinan niya gina 15 pesos. Dason gina-separate siya, ginasulod niya na nangadaan sa sobre. Pag abot na sang Domingo, kita ginanamon niya pag tindog yan na iya nga mahatag sang gibing ara gidya ang kalipay bala nga makahatag sa Ginoo. Amo na nga ang Ginoo wala ka tan-aw kung ano kadako o kung ano kagamay sang atong ginahatag. Ang ginatan-aw sang Ginoo nga atong tagipusoon nga may gugma kita kag kalipay sa paghatag sa iya. Sige mga muyo kita. Balaan kag mahigugmaon namon nga Amay o Dios, salamat nga makasimba naman kami Ginoo sa imo pagi sa amon Ginoo paghatag. Salamat Ginoo sang imo nga mga obra nga ginhatag sa tagsa-tagsa Ginoo nga diin mahimun-an Ginoo ang tanan Ginoo nga kinanglano namon. Salamat sang kusog kabakod ginhatag mo sa adlaw-adlaw, kabuhi Ginoo nga gina-extend mo pagid. Lord, salamat, ikaw mag-bless Ginoo sa ngamon paghatag siningation, bendisyon ni ini, sa ngalan sang imo anak nga si Jesu Kristo ngamon Ginoo kag manluluwas. Amen. Kung ready na kamo, ari di aton nga nga offering box. Observe lang ta please social distancing. Sige. Sini nga bulan September, kung sino daang may birthday sa inyo, may birthday sa buong September? Ayo, ari aton utod nga isa. Sino pagin isa lang? September nga birthday. Sige, kung sino may birthday. Ano nga lang ta na, ma'am? Ha? Lucille. Lucy. Tama? Oo, si Lucy, birthday September 16, ma'am. Vivian. September 27. Sino ba gid? Wala na. Si Lucy, ma'am Lucy lang kasi ma'am Vivian. Sige, extend ang kamot naton sa ila kay bless na sila. Holy God, Amay namon sa langit, salamat gid Ginoo sa kabuhi sa hamon utod nga si Lucy kag si Vivian. Lord, pakamayuha gid sila. Abrihi ang ganhaan sang langit kag ibubo sa ila kabuhi, Lord, ang imo blessing subong adlaw kag sa tanan nga panahon sang ila kabuhi.
nga mabatyagan kagid nila sa ila kinabuhi, kag mga kahibalog sila nga ara ka, even in those times, nga daw wala, abi nila wala ka, pero ara ka. Kag Ginoo, tagaay sila sa mayong health, and provide for their daily needs. And Lord, enhance the relationship sa ilang pamilya, Ginoo. Wala sang away, wala sang hirupay, may peace sa ilang pangabuhi, sa ilang pamilya, kag may intindihanay, may understanding. Lord God, salamat sa ilang kabuhi. Make them an instrument of your peace for your kingdom. Salamat, good Lord. In Jesus' name we pray, and all your people will say, Amen. Let's sing a birthday song. Sige, kanta lang ta. Okay lang sa inyo? Dunganin niyo ko ha. Basi ako masulo. Ready? Sing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hallelujah. Thank you, Lord. Okay, may ara ka mo gift. Kuhaan nyo lang later on sa aton nga. Ara na, sige. Pwede ta magtindog and receive God's blessing. Let's just duko kita kag magpiyong, kag magbayaw sa aton kamot. Amay sa langit, salamat gid Ginoo. Sining aga, ari naman kami. Salamat sa imong mga tinaga nga amon nabaton Ginoo sa pagpabakod sa among kinabuhi. Ginoo, padayuna ang imong pag-move sa among kabuhi. Lord God, as we depart from this place, let your presence go with us. And Lord, we thank you. We honor you and we praise you all the days of our lives. The Lord bless you, the Lord keep you. The Lord make His face to shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up His countenance towards you and pour upon your life His peace. In Jesus' name. And all your people will say, Amen, amen, amen. Let's give the Lord clap offering. Hallelujah. Maayong aga sa tanan. Hallelujah. Madamo nga salamat sa pagkari. Magkanta hallelujah sa tunga sa mga kaaway. Magkanta hallelujah pagtuuta iwagayway. Magkanta hallelujah armas ta ang pag-ambang. Magkanta hallelujah langit at pangapinta.